4:32. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes Pizza 8 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Action Radio. Ngayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Mayor Benitez ginatagan otoridad para sa pagpirma sang contract list para sa temporary shelter sa Barangay 18. Commitment order sang korte ginahulat sang Police Station 3 agod madala sa BGNP ang sospetsado nagpatay sa barker sa Barangay Manago nagligad nga bulan sang Hulyo. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Ginpanugyan sang DILG sa tanan nga local government units nga i-activate ang barangay interagency nga pagpaningwa batok sa dingge subong nga nagsaka ang kaso. Ginpahayag ni DILG Secretary Binhor Abalos nga tuig 2012 pa sang gin-institutionalize ang aksyon barangay kontra dingge kag nakabulig sa pagpugong sa pagtaas ang kaso sang dingge. Sunod pa kay Abalos, nagapabilin ang dingge nga public health nga pamahog kag ang pagtaas sa kaso. Kinahanglan ang LGU maghimo sang proactive nga tikang kag mag-implementar sang pila ka mga paagi agod maproteksyonan ang pumuluyo batok sa makamamatay nga balatian. Dugang pa ni Abalos, ang mga barangay captain amo ang manguna sa clean-up drives kag immobilize ang mga voluntaryo, pumuluyo kag barangay health team. Palayag pa ni Abalos nga ang mga alkalde ang dapat magmonitor sa health situation sa ila lugar. Maghatag sang datos sa dingge sa mga ahensya kag ipasiguro nga ang mga pasyente sang dingge mahatagan sang nagakaigo nga medical attention. Mayo ini nga pagpaandam. Hindi kita magkumpiyansa, ang dingge abyan makamamatay. Katulad sa COVID-19, ang dingge kung hindi ka mahingagaw, disgrasya kagid. So halong kita. Ang matabo sini, kinanglan naton ang pagbinuligay, bayanihan, nga ang tagsa ka mga purok kag lugar, kinanglan mga subdivision ihimplo nga masigtinlo sang ila og saran. Ambot silingon, pag-abot sang aga, hapon, kinalan matinlo ang palibot. Kag mahimo tay na kon nagahilig yun o kon nagatingob, nagaisa ang isa ka barangay. Magbinuligay tinlo, agon nga malikawan. Kay kon may maglapta nga lamok nga nagadala sang dingge, kag mahigko ang aton palibot, kag wala kita sang pagpaninlo, ay kadelikado. Base isa sang aton pamilya mabiktima sang dingge. So, buligay kita, proteksyonan tang palibot, proteksyonan tang aton pamilya, batok sa makamamatay nga balatian nga dingge. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Aber, ilargata dayon ang mga balita nga natipon sang aton patrol
ang ila paglibot-libot dire sa siyudad sa Bacolod, mga observation report sang aton patrol. Kamusta na ang mga merkado? Kamusta na ang pagbiyahe sang aton sinidi pasayro nga salakyan? Kamusta ang palibot sang siyudad sang Bacolod? Karon nga adlaw Huwebes ang nagaman sa patrol si Action Eden, si Action Alben. Okay, si Action Alben, abi ko na kung si Action Eden subong ang nagapatrol. Siya guro sa News Center karon ay, no? Ang magaupod kay Action Boy Duran. Aber, observation report sang aton patrol upod kay Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Action na Fred, good morning. Matugnaw nga kagahon, amat-amat na mabatyagan ang katugnaw sa bulan sa September. Action na Fred. Pila na lang ni ka bulan, maninoy preparar. Ara, kalabanan subong ang mga ihado, amo nang gapasko sa Maninoy. Ikaw ang mapreparar. Ay, gali, no? Kaya Ay! ako gani, si Maninoy ang mapreparar para kay ihado. Ay. Anyway, action na Fred ang laragway sa mga dalanon sa siyudad sang Bacolod. Siya dugidya ka tawhay for 30 na, pero tawhay sa Giapo, no? Pipila ka mga salakyan di pasahe ang aton sininga nakitan, especially sa may area action na Fred sa dalan sang Burgos sa sining tinion action na Fred. Kaya sa sining aga ang kalabanan nga makita naton ang mga tricycles, e-bikes kag iban pa nga nagaamat-amat naman aksyon na Fred, no, sa sining aga nga nagapreparar para naman dulong, no, sa ila sining mga suki nga mga kauturan, especially ang kuan bala aksyon na Fred, mga padulong sa tagsa ka mga merkado subong sa ni ginalakat na lang naton kay ari na kita diri sa may area sa Burgos Public Market action na Fred, no, para sining aga sa pag hatag man naton sining market monitor, no, sining aga di same sa pila naton nga mga kauturan nakita taman may pila na, no, nga mga nagbiyahe na sa lakyan di pasahe sining aga action na Fred. Ni mga nagbiyahe sining aga halin sa area sa home site action na Fred. And magluwas diri ari naman sa entrada pa lang sa Burgos Public Market. Kitaan mo ang mga panakot kag mga utanon, no? Sining aga si boss pamangkuton ta bala kung pila subong ang bilis sa mga utanon kag ang mga panakot ini action na Fred sa may entrada pa lang, no, sa Burgos Market. Boss, good morning. Kamusta mga baligya ta subong mga panakot? Kamusta by the way? Pinas Diaz, bilit na sa mga tagpalamat yan. Ang panakot ta subong ko. Sa subong ato, yung mga panakot, subragit ka, atuman yung nagsasalaka, no? Kapag nakitang Bombay, kag Kamatis. Oo. Kapag nakitang Kamatis, luga ka shortage sa subong sa stockman, pero masarang-sarangan pa man. Oo. Ang kamati subong boss, sir, pila? Ang Kamatis, subong nagka-capital, ito na subong tag 60 to 65 pesos, no? Dito nagtaas kit man, no? Kita? Oo. Tapos ang ngasa naman nga Bombay kagahos, ang Bombay taga Gayagoy naman sa 120, 125. Ang Bombay. Muna, depende man sa klase yan. Oo. Ang ahos siya. Ang ahos, tada nag-stable man siya sa tag 90 ang kilo to 80. Isa diriya, makitanta kay entrada mo pala, makitan mo ang ining paitan. Ang paitan subong niya, sir, tagpila, sir? Ang paitan, talaman subong doon na medyo nagbarbar sa tungod sa kadamuan naman sa stock. Para na sa subong sa tag 80. Depende sa kadagpuan man niya. Kung may urgag, may makabrobarato. Tapos kung dagdagpo nga doon may pagkakulor pula, green bay doon. Nang ano lang, patas lang pula ya ka green medyo tasta siya agawa presyo. Ang luya na lang, sir. Ang luya sa subong, ang gulang luya, mong lami sana yung gulang kahit concentrated ya sa bor. Medyo taas ang gulang luya kontra sa lingod. Kaya kung subong luya nga red, ngara, ng lingod ni siya medyo nubo-nubo sa presyo. Aralan na siya sa tag 50 ang kilo.
50 ang kilo. Anyway, sir, kalabanan mo diri talong, kalabasa, talong mo. Sa ito naman nga mga palakbiton, balatong, okra, talong, tag kalabasa, ang ato nga okra medyo nagtaas-taas ni tungod nga doon pakadto na sa off-season ng okra, do kag isa pa do taas na gid ang demand. Para sa subong ang per gatos siya gampang na sa tag 80 ang gatos. Sintang gatos ang ini sir ang kalabasa yan. Ang kalabasa tal medyo nagnubo-nubo na sa isang last month ko do taas-taas din tagawa subong ara sa subong sa 20 ang kilo. Ang pagyupinsa. Ang sa kanlaon product lang naman para sa lapsuyon, carrots, repolyo, bagyo beans. Ang carrots ta mo gid ang star for all season naman no. Ang carrots nga gud may gagmay subong taas gyapon ara na sa tagutsinta ta na ang kapital. Kapital pala na 80. Ang sa repolyo ta medyo ga taas naman sa yo na masarangad man sa budget sa 50 ang kilo. Ang sayote naman niya tag pulo ang bilog, ang bagyo beans ta ara na sa tag 16 kilo. Sige, sir. Thank you, boss. Thank you again, Action na Fred. Amni ato niya nga amigo nga kada aga uputagin niya ka istorya Action na Fred. But anyway, so far amuni ang sitwasyon dili naman sa area sa Burgos Public Market Action na Fred, especially ang pagbaligya sa mga utanon kag panakot. Sa atol sini nga mga kauturan nga temprano pang nagbulugtaw, of course manamit gidya magpangapi with Santon Plaza Herbal. Nanikiraw, inisyasyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 4:45 na, bangon-bangon na, pangumpra na, ano ang pamahaw ninyo? Oy, may klase, may opisina. Ang ako niya malaswa ko karong nga aga. Kahapon pa lang, nagbakal na kuya sang tugabang, takway, kalabasa, talong, okra, kapayas, may uga balingon na ko to Isakot na sa aswa, okay na ko na. Baklang ko lang akong bukaw-bukaw kag isuba, ayos na. May sinamakan ka, aba. May katumbal ka, may suwa ka, sos. Isulusaw-saw mo siya pag abre mo. Nagbag-o gibakit mamukaw-bukaw, gaso-aso pa, pagkanamit. Ay, kampyon ka pamahaw. Ang gaserve mo bago lang tapos paligo, gatampi lang tuwalya. Manamit ang pamahaw naton, karon nga kagahon. Action Radio, Philippine Standard Time, las 4:46. Si Angela Gayondato Castillo ba una gid siya? Si Jen Ignacio Moning, mayong agal na kuno Sige Areglado, kay Lulaya Trising, Anuran, sang poblasyon Valladolid Gamonitor Geda. Dira kay Nunoy Elmer Eliano, good morning man. Tamyaw ko lang da si Rugan Aliano, dira sa Apolonia. Kay Mongjo Campo, kay Kap Bito sang Maaw Gamonitor, kay Elvira Hilogo. Tamyaw ko sister ko si Cecilia Lim. Happy birthday sang San Dionisio, Barangay Granada. Kay Cecilia Lim, happy birthday gid karon nga adlaw.
Si Angela Gayondato Castillo, Tamyaw Yabata, Yasabirot, Libanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno, John Castillo sa Batangas, kag sa mga taga-Banga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Kay Candido Hildore, Tamyaw Yakuno, ARB family. Si Ma'am Star kag Doc Mat Mayo, Jinky kag Milili Uligo kag Alex Muntisa. Si Manjo Arnijo Araman, tamyayo kuno si Diana Villanueva, San Jesus Heights, Estepania. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako magulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana 54 na. Tikang sang panahon ang bagyo nga sagwa sang Philippine Area of Responsibility nakasulod ng tropical storm na giningadlan na sang pag-asa nga si Inday. Inday ha, ang ngalan sang bagyo ini siya. Suno sa pag-asa may ara ginadala nga kabaskugon sang hangin 65 kilometro malapit sa sentro may pagmulumadlos 80 kilometro por ora. Ang forecast naton magalumon ang kalangitan, may panalagsa nga pagtupa sang ulan, subong man localized thunderstorms. Medyo halong-halong kita kay ang kadagatan makulukanay pero maabot ang pila ka mga ginutlo nga nagamulo madlos ini siya bangod sining karon bagyo nga si Inday. So, ekstra nga paghalong sa aton sini mga kauturan kay ang pagsulod sang bagyo hindi naton mapunggan. So, ang aton pangabay sa inyo, subong pa lang sa mga lugar nga may mo mangin apektado sang bagyong si Inday, ekstra nga paghalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:55 na. Kay Silver Ezekiel, good morning ga monitor sa Saudi. Sige, tamyaw yalihog pamilya Solomon dira sa Gintubdan, La Carlota City. Kay Romeng Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan ga monitor man si Dina Ordonez ari na siya. Bao si Jinky Dialagdon, muning kuno kay Action Albin. Kay Mr. Arthur Jeff Vilasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, tanan nga miyembro sa iya pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Bao sinil ni realista, aga pa, monitor kami di sa dalong istasyon na, kapeta, salamat gid, tamyaw ya mami Nida Realista, Walter Salvacion, kag si Digol, ay gamonitor kuno sila. Si Inday Blasa Araman, si Star Mayo mayong hapon dito sa ila sa Minnesota, USA. Sige, Star Mayo, good morning. Halong. Kay Montiliano Jure, good morning man. Sa Barangay Aligre, Vista Aligre. Taga Vista Aligre ni. Si Jubal Trinidad, sige, morning. May lang nga pag-monitor kada aga. Kay Barani ni Rico, morning. Tamyay ko si Bukay aming Opsima Gingking Perez, Konsing Baran, halin kay Nini Rico Baran, sang sitio Pait, La Carlota City. Si Milvin Piñapil, Aramanua. Si Mario Olvido Aquisa, morning. Tamyaw ko si King, si Gisa, si Binbin, Susi kag Jeros sang mayong aga. Sige. Si
may lang nga pagmonitor kay Kamanso Siason Biboso. Katamyaw yung ano, Madira Store Siason Family, Ilsa Milba Biboso Family. Sa Abuanan na mga utod ko da, si Lerma Disales, bao si Doy Arthur Araman, mayong aga lang pud-upod lang kita. Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang Vitamin D3 Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong duwan mga kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, singa nga pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtuto sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid. Importante ini kayo pamati kamo kag kon makabati ka sa ngalan mo kari gilayon alas 12 karon dire sa Action Radio patiyog kita rolita pagkatapos may pasanon kagid pauli. Oy, sa programa ni Aksyon John Diaz nalawagan si Jonas Antulo. Jonas Antulo, good morning. Da sa barangay Tangob, ikaw ang nagabutan ang imo himuon aga pa karon maligo ka. Tapos mo paligo pamahaw ka. Tapos mo pamahaw rikta ka dire. Sa Aksyon Radio, mapatiog kita, Rulita. Wala paso ha, may dalon ka gid pauli. Jonas, kabati ka? Sige na, preparar na. Ariman ang nagdaog sa programa ni Aksyon Ane. Kagabi. So, ang Silingon, may tub-tub ka alas 12 karon nga makakari kag mapatiyog sang rulita. Si Rose Baluntong. Rose Baluntong sang barangay Sumagbaw Kadibuinas. Rose, preparar na, pamahaw na, paligo na, kag magdagon-dagon dire sa Aksyon Radio patiyog kita rulita. Porte ni, base kon ang mapunduhan sang rulita, cellphone, 1,000, 1 kapasong, tanan-tanan na, wala paso. So dalian nyo na, preparar na. Kung wala ka monitor, ay pobre man, kanugon. Kare na, sige na. Gahimos ka na, luto na da pamahaw. Kag magdagon-dagon karon dugay-dugay, dire sa Aksyon Radio, para magpatiyog rolita. Sige na, sige na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Kay Jose Mungcal Torillas ang Binalbagan, good morning. Kay April Pilar Hosto Mendoza, good morning. Hosto Family Junjun Roquita Motoy, Rosalinda kag Ricardo Santiago, Milcar Godinko, Mila Plante, mayong aga monitor ko no. Ba si Ibon Boucher, idlaw man ko ba? Ibon sa Germany. Kamusta ka Ibon? Kay Rogelio Claridad, gamonitor kami sa Sitio Managaksak, Barangay Santa Cruz, Murcia. Kay Roby Martinez, good morning. Kay Roby Ardiente de la Luna, sa Purok, atindas lang kami Lubik kag ni Roby de la Luna. Sige, morning da sa inyo Kay Richie Baradero, monitor ko diya sa Purok Paglaom, Barangay Takuling. Taga Barangay Takuling, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, morning. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Shenika Mahiloma, nagamonitor si Perla Dalida, ginatamyaw kag Dodge Dalida. Si Julpa Caritatibo, good morning. Bindol pamili ko no. Rulan Kulot Caritatibo, Paridyo Makilan, Marichichi Pagsugiron Makilan, Wilboy kag Subungman, Bandukilyo, Nura Bandukilyo, Dindin Monteflor sa Barangay Robles, La Castillana, morning. Gamonitor si Jose Mungcal Torilla sa Binalbagan. Kay Rosemary Baloes, good morning. Good morning man Sige
Kay Billy Albay, good morning, tamyaw ko lang. Octavio family, Bonifacio, kag Gabilagin family sa Barangay Payaw, Binalbagan. Kay Jimmy Makawili, ara man siya, si Cesario Duran Pislon. Cesario Duran Pislon, good morning. Ba, siling ni Rosemary Balues, mata lang da sa mga mustalan na kuno kay sa mga tita kag tito ko sa Isabela. Barangay Santander, si Lando, si Basyon, si Tibot, Anabel, Mikmik, si Frido Balues. Balues pamiligid, inurot mo gid. Good morning. May lang nga pag-monitor da sa pamilya Balues. Kay April Pilar Hosto Mendoza, good morning. Salamat kuno sa pagbasa. Wala sang anuman. Radio Philippine Standard Time, 5:14 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Ikaw ba na nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na lang sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan.
Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, tag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapus malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Philippine Standard Time la 5:22. Aber, nya wala resulta, may ara. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 2033. Una nga bula resulta 20 kag 33. Second draw 6-2. Ikadua nga bula resulta 6 kag 2. Third draw 24-3. Ikatatlo nga bula resulta 24 kag 3. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 26,903,392. Ang jackpot 26,903,392. Kombinasyon in any order 24, 10, 11, 5, 31, 4. Kombinasyon sang 645, 24. 10,
11, 5, 31 kag 4. Saylo kita 655 baw dako nagawa. Ang jackpot 141,442,176 ang jackpot 141,442,176 kombinasyon in any order 36, 6, 7, 33, 38, 39. Resulta sang 655, 36, 7, 33, 38 kag 39. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kay Ruby Argente de la Luna, tamyaw ko no kay Tito Jesse Puentes, sunggod siya, kundi siya matamyaw ba? Kay Hela Lucina, nagamonitor sa siyudad Sambago, si Toto Alex Muntisawa. Sige. Gaugta siya. Kay Esterlin, good morning, dala sa barangay Alihes. Kay Renato Tanuan, good morning, nagmonitor sa Hacienda Josipa sa Isabela. Sige. Happy birthday lada sa utod ko nga si Sheila Balues. Siling ni Rosemary Balues. Sheila ni ang iyang ngalan, Balues. Birthday subong. Tumba baboy, litson, ubaka. Rotsi Garbo Pabulayan, mayong aga. Dira kay Elizabeth Garbo sang Lungango o kung Lumangob, Bago City. Kay Eden Ragas, good morning man. Kay Ray Ray, bakulo daga monitor dia sa Baghdad. Ray kon Ray sa Baghdad. Kamusta ka da? Kay Archie Baez, good morning. Tamyaw ko mga taxi driver, Operation Tulong Task Force, good morning sa mga taxi driver. Kay Leonila Tarusan, good morning man. Nagamonitor sa Purok 20, Barangay Alangilan. Taga-Barangay Alangilan, good morning. Kay Marciano Bugaay, gamonitor sa Woodstock Subdivision, Barangay Tangob, taga-Tangob, good morning. Kay Karen Miraflor, tamyaw ko lang kuno, happy birthday si Linda Malbas. Linda Malbas ang Barangay Tangob. Linda, happy birthday gina. Kay Cathy Beer, si Elizabeth Gamala ara siya. Elizabeth, good morning. Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Arian na iwa, ang epektibo kag natural nga paracetamol. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white report sa pursa sang aton kapulisan, commitment order sang korte, ginahulat sang Police Station 3, agod madala sa BGNP ang sospitsado nagpatay sa barker sa Barangay Banago, nagligad nga bulan sang Hulyo. Luis Balita. Detalye sa ni, upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric.
Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginalat ni Police Captain Armin Vargas, hepe sa Police Station number 3 ang commitment order halik sa korte agod marimit sa Bureau of Jail Management and Phenology. Si Ramos Trabucon, 30 anyos, nga pumuluyo sa Purok Langis, Barangay Banago, Sili Ciudad sa Bacolod. Si Trabucon, Action Fred, ang persona nga nagtiro kay Brian Garrido sa isa ka computer shop sa Purok Langis, Barangay Banago, tinilikdan nga Hunyo 17, tuig 2022, nga nagresulta sa kamatayon sang biktima. Kahapon nga adlaw, Action Fred, naristo si Trabucon pagi sa warrant of arrest sa kaso nga murder nga gindala sa Police Station number 3 sa Pulian sang sospitsado. Actually, sabi man siya kay Stan sa Purok Langis. Kinulat lang namon na naog ang iya nga warrant of arrest. Dula, mag-istaro, eventually, kapalitin man sila. Anong background sa suspect ni Gary, ma'am? Sa previously, may mga record siya sa Station 3 na kaso sa pagpangawat. Lately, though ay naman nakaagin siya piso naman reserve na niya septic siya ka-standby dila sa Purok Langis. So, ining uli, ma'am nga warrant, ano ning kaso yun ni ma'am? Reserve naman na warrant siya mo na nag-file lang kaso sa against sa barker sa may city mall na napatay sa mga nagliligad sa budat. Talagyo ba't tinadakpan ng siya po. At least, sir, paano man nataga-hostisya, ma'am? Oo, at least na sir na ito ang hostisya nga nakadapatin para sa iya. But sila ba malawag-lawag iba ng panago, inigli, ma'am? Pro palagyo? Nagbulan na, if I remember right, yung mga jundan na tabo, mga muna. So, close case rin ni ma'am? Oo, consider, naging man siya sa naligad na cleared, kaya basta na-file na ang kaso, cleared na siya. So, subong nadakpan siya, so, pakatubango, naging niya ang kaso, naging file, batok sa iya. Murder. Action Fred, si Police Captain Armin Vargas, hepe sa Police Station number 3 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang iyong aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 5:30 na. Basto to Alex Muntisa kuno. Barangay Alias Valladolid Pandesal kag Pututikoy. Ba Pututikoy gidya. Ang kay morning kuno kay Dansoy sa Tinungan ling ni Rosemary. Dansoy, good morning. Bawang Barki Tribe ari na ho. Si Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo, Sagbilalbagan, Naga Monitor Ged. Salamat lang sa pag-monitor. Dira kay Ruby Jane Derla Paz. Good morning from Barangay Singkang Airport, Purok Rosal, Bacolod City. Tamyaw happy birthday kay Mark Lawrence Alcabasa. Kay Mark Lawrence, happy birthday, Ged. Kay Utay Benedicto, liyago tamyaw sa Pumuluyo, sa Barangay San Jose Sipalay, upod sa amon, Kapitan Marion Canilio, kag siya sekretarya si None Alson. Good morning, man. Kay Galbi Pilga, good morning, nagamonitor sa Iloilo. Kay Evelyn Sinaon, good morning, gamonitor kami di. Lani Hulagay, sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Taga Barangay Alihes, good morning. Kay Marialyn Bilar Hakolbe Lombo, monitor, salamat gid. Kay Nancy Garcia, o kada agaga monitor gid sa imo, salamat gid sa pag-monitor. Kay Renato Tanuan, good morning. Tamyaw ko lang happy birthday kay Julieta Labios Magwad. Damo ga sa ulog sila birthday Kay Julieta da, happy birthday gid. Kabay pa malipayon ka kay Judge Snap Diamantiga bugtaw na ni. Si Betty Lau sa Binalbagan, si Ruben Tampos kag Bob Francia, kamusta ka mo? Stoto Raul Alibugas, dalong galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, kay Ana Diaz ang Purok Balulan, Bago, kay Joseng Tupas sang Purok Binuligon 2, Barangay Sumag, good morning man. Ba, si Tuto Amado Ladua Jr., good morning. Kay Toto Alarcon Araneta, sa Inubaan ga Monitorman. Mabalik ako pagkatapos ini. Dr. Pinoy Squadin. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat
kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ay mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos. Dako ni ang report naton sa City Hall. Mayor Benitez ginatagan otoridad para sa pagpirma sang contract of lease para sa temporary shelter sa Barangay 18. Damayong balita niya. Upod kita kay Aksyon, Dale Salazar. Balita City Hall. Aksyon Dale. Bayang aksyon na Fred, naghatag na sang authority to sign ang sangunang panglungsod kay Bacolod Mayor Albi Benitez para sa contract of lease para sa temporary shelter sa mga Bacolodon Watcher nga mayroon sang pasyente sa may Corazon Noxin Montiliban ng Memorial Regional Hospital. Ang temporary shelter ay nahamtang sa may Barangay 18 kag ang propiedad ang ginapanagyahan ni Dante Fernandez. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Alvictor Espino ang chair sang Committee on Laws and Ordinances. Ang kontrata ang umpisa Agosto 15 tuwing 2022 sa tubtob Agosto 14 tuwing 2023. Magabayad ang syudad Action Fred sang 150,000 pesos nga renta sa sulod sa isa ka tuig. Tubtob 30 ka mga watcher ang makabenepisyo sa sining nga programa. With this, Mr. Chair, may I move for the passage of a resolution authorizing the mayor to sign the same, Mr. Chair. So move. The motion. Nabatian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Sa mga mahilig magpangape pero health conscious, akong gina-recommend yung Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix
Sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na, kay Eve Balues kuno, asawa ni Mario, ginatamyaw ka ni Rosemary Balues. Kay Rodney Ismaya, tamyaw ko lang kay Rupa Ismaya, happy birthday, bata ni Kana Kagputot. Damo naga sa ulog birthday, no? Kay Diding Alohaminto, good morning. Kay Ana Disales, gamonitor ko di sa Curbada Planteos, Barangay Cubay, La Carlota City. Ba, si Aida Alunan, ara na siya. Si Kim John Tupas, liyog lang tamyaw morning sa pamilya Bilbis sa Barangay 16. Thank you, Gid. Si kagawad ko no, Perdan Lambatin, kay Bilyo Wabel, good morning man. Mailang nga pagmonitor da sa inyo. Mga grupo tadas kapiyan, aranak muda, kada hapon, morning da sa inyo. Sigurado kuya ula gabsen da si Munsing Syukon, si Joel Perido, kung kaysa si Gilbert Carion, si Mayor Aramanda, si Bida Tumbos, si James Matalagsa, paring Jesus Sindico, si Bibitan, Roger Aguirre, amot si Paricano Rivera, kung kapamasar pa da sila ni Lori Apurado, ang Minsteda ya, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, Nelson Distrito, si Diok Torres, kay Larry Benitez, kay Maral, kay Parid Jamson, kay Billy Caro, si Jimmy Candelario, amot si Paul Hipes, Arada, kamusta ang sitwasyon niya, subong? Radio Philippine Standard Time, las 5:40. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sila. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po sila medyo makaasa ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga na traffic to or na traffic dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol.
Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag paramati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri nang paluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan? Sila tanan giskwela sila sir. Para nga kay siling ko
hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo may ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo, kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible way na iya sing imposible sa ila, basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo ang ila nga kinanglanon na hatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, pinala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang nga mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwede ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagin pang lusyonan, kagin pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya, kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal ya kun makabuhi sa kuno sa prison, tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang palibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero, Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Balita Espesyal! Balita Action Boys, atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boys ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. Colds. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya syempre init sang lawas kun Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na mo ka itom. Akon ko rin taman si init. Oo, taman si init. Hindi man nga araw-araw. Kado iliteral. Yung ipabagbo mo ka puti ka doon paper. Hindi man na.
Galight. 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 Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa naman, mga ibang mga produkto. Arap Tubig lang yung gali. tubig. No? Hmm. Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara ng mga masakit. Ara ng mga balita. Ara ng mga balita. Ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lan sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kung may hit. Gulpi lang Nasa naman sa natin yung balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo na yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi. Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Init saya. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo palaligban mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Kung nung ara lang Very content ko with si Action Boy. May kay inyo kay may hot and cold kamuya. Kung nanong lang ara da. Ay hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next Action Boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next Action Boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, kinang ano man, hindi ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Size 1, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Kamot gaan to!